Sa number 6, mayara na sa masobra sa 70% sa mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan sa Bacolod na nakabaton sang libre nga mga school bags kag PE uniform. Gisiling ni Bacolod City Mayor Greg Gazataya nga kung magnami ang tiyempo buwas ka adlaw, posible nga matapos ng pagpanghatag sang libre nga mga school bags kag physical education uniform sa mga pampublikong eskwelahan sa Bacolod. Sa karon, yara sa masobra 70% sa mga elementary kag high school students ang nakakuha sa amo nga bulig gikan sa syudad. Suno kay Gazataya, wala sila makapanghatag sa supplies sa tinalikdan nga duha ka adlaw bangod sa malain nga tiyempo. Apang magapaday naman ini buwas. Pagklaro niya, bags ug PE uniforms na lang ang wala natapos panghatag bangod sa una pa lang nga adlaw sang klase tanan nga mga estudyante ay nakabaton sang libre nga school supplies. School supplies kag backpack ang nakuha sa mga estudyante sa elementarya, samtang sling bag kag PE uniform naman sa high school. Tayo na lang din ng mga schools. No? So, hopefully by tomorrow, kung mag-lunching po, tapos na namon. That includes ko pati high school. May ginadungan namon elementary kag high school. Medyo na-delay lang tayo ng 2 ka adlaw tungod sa tiyempo.